ng puso ko. Walang sandaling hindi kita iniibig. Walang sandaling hindi kita minahal. Sa lahat ng oras, sa aking puso'y kapiling ka. Ikaw lamang ang mamahalin at sasambahin magpakailanman hanggang sa hangganang walang hanggan. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Walang sandaling hindi kita hinahanap. Walang sandaling hindi kita naalala. Sa araw at gabi, sa buong magdamag, panaginip ka. Ikaw lamang ang mamahalin at sasambahin magpakailanman hanggang sa hangganang walang hanggan. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Ang puso ko'y tumitibok at nagmamahal, wala nang iibigin pa kundi ikaw. Hanggang sa huling sandali mananatili, pag-ibig kong wagas sa'yo lang hanggang wakas. Magpakailanman hanggang sa hangganang walang hanggan. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Pag-ikot ng aking mundo, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupi, di ka pasisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong paghaw, may bilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng
is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo
5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Bombo Radyo Bacolod. Mga dagway, sang paghigugma. Mga dagway sang paghigugma. Mga istorya sa mga ordinaryo nga mga tawo nga naghigugma sang pinasahi nga paagi. Mga dagway sang paghigugma. Sila nakadiskubre sang gugma. Gugma nga nagduso sa ila sa paghimo sa mga butang nga naghatag sang kadayawan sa Dios. Para sa sini nga mga ordinaryo nga mga tawo, ang pagpangabuhi nga mabungahon, mahigugmaon, kag pagkabuhi sa paghigugma, ang ila kabuhi nakapahamuot sa Dios, tugod sila naghigugma. Ini nga mga istorya mangin inspirasyon man sa aton tanan. Kita man ginaagda nga magkabuhi nga maripayon, dira sa gugma sang Dios, kag pag-alagad sa aton isig katawo. Ini nga programa ginadulot sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul, Missionary Sisters sang Social Communication. Mayong adlaw mga abyan ko sa kahanginan, kagyari naman kita sa aton programa, mga dagway sang paghigugma. Mamati kita sa istorya sang kabuhi, sang ordinaryo nga mga tao, pero naghigugma sa pinasahi nga paagi. Maghatag sila sang halimbawa sa matuod nga paghigugma sa Dios kag sa isig katawo. Sa liwat, akong inyo abyan sa kahanginan, Sister Nina Lurilia sang Daughters of St. Paul. Kagupod man naton diri sa gihapon si Father Francis Perez, Kura Paruko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City. Maayong adlaw, Father Francis, kag welcome liwat sa aton programa, mga dagway sang paghigugma. Mayong aga, labing hinigugma nga mga kauturan, ari naman kita subong sa aton man nga programa, mga dagway sang paghigugma. Kaupo naton si Sister Nenia, kag subong man sa aton nga pagtuon sa kabuhi sa mga santos, nga kabay pa si San Pablo sa gihapon, upod naton sa tanan nga adlaw, agud nga mapadayon naton aton apostolado sa kahanginan. Si Father Francis Perez nagatamyaw sa inyong tanan, kag nagatamyaw gid kay Sister Nina. Karon, ululupod naman kita nga magkilala kag magpamalandong sang kabuhi ni San Blas. Mga muyo kita upod kay San Blas. O Ginoo, imo nahamutan si San Blas tungod sang iya pagkamatutom sa pagtuo. Nagpabilin siya nga maisog sa pagtuo, bisan pa nga ini nagakahulugan sang iya kamatayon. Himua man kami nga magmapinadayunon sa amon pagsunod kay Kristo. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Karon aton pamatian ang drama sang kabuhi ni San Blas, patron sa mga may sakit sa tutunlan. Si San Blas, obispo sang Armenia, ginapatihan nga ginmartir sa tunguna nga bahin sang ika-4 nga siglo sa idalong sang paghingabot sang emperador nga si Lucio. Bilang isa ka ginasugid nga manug-ayo, ginpadunggan siya sugod pa sang ika-8 nga siglo kag ginatawag sa mga may balatian sang tutunlan. Sang bata pang iya edad, nag-eskwela siya sa filosofiya kag sa pagdigad sa mga tinuig, naging isa siya ka doktor. Matahom ini nga propesyon ang isa ka doktor. Tugod madama ko sa mabuligan nga nagabalatian. Daw ano kami sirabli sa ila pagkabuhi,
Kag nagapatuyang sila sa pagganyat sang kadibutanon nga mga bagay, nga makabulong sa ila kauhaw kag kagutom. Sa sining ako nakita, kag pagbinagbinag, luyag ko nga ibuhos ang akong mga inadlaw sa pag-alagad sa Diyos, paagi sa pagbulig sa katawhan. Sa akong pagpangayos ang lawas nun nga sakit, kalakipan diri ang akong pag-ayos ang ila kalag. Tungod, isa man ako kaalagad sang Diyos. Tungod sang kasako sang iya mga hilikoton, si San Blas nagapangita sang panahon sa pagpahuway sa lugar kon sa diin, nagapakighambal siya sa Diyos, paagi sa pagpangabuyo. Kag diri iya manabaton ang Diyos nun nga inspirasyon sa pagpadayon sang iya mga hilikoton kag misyon. Sang pagligad sa mga tinuig, naging isa man siya ka obispo. Sa pagtalos sa obispo sang Sebaste, Armenia nga napatay. Ang mga tao sadto nga syudad, nagapili kay San Blas nga mangin ila obispo. Dako gid ang iya pagpasalamat nga katilingban, tungod sang ila pagsalig sa iya. Tumaragsahon ini nga hitabo sa kabuhi. Ang inyo pagpili sa akon nga mangin inyo obispo diri sa sini nga syudad, kag akon gid kamo tanan ginapasalamatan. Akon himuon ang tanan ko nga masarangan sa pagtudlo sa inyo sang aton pagtuo, hindi lamang sa pagbulong, kundi sa buhat, sa inyo kapagbuylog kag pagbulig sa akon. Nahanabo ang ila ginalauman kay San Blas, tungod sang iya mga birtudes kag sang iya katampad sa iya katungdanan, kag makita man ini sa iya pagkabalaan nga bilang alagad sang Dios. Madamo ang nagapanaksi sa mga milagro nga iya ginhimo, sa iya pagbantala sang maayong balita, paagi sa iya halimbawa. Madamo man nga mga tawo ang nagtililipon sa mga kabalaan nga lugar, sa pagpangamuyo, upod ang pag-ampo ni San Blas, agod nga mag-ayo sila sa inabalatian sa lawas, kag kalag. Amo ining kabangdanan nga naging popular siya, tungod sang milagro nga nabaton sang may mga masakit. Ilabi na gid ang balatian sa tutunlan, sa ila pagpanghayo sang bulig sa iya. Apang gindaog-daog kag ginkondenar siya ni Agricola, ang Romanhon nga general sa ila pagpanaksi, sini nga mga katilingala nga pag-ayo sa mga masakiton. Kung luyag mo pa nga mabuhi sing balawig, isikway mo ang imo pagtuo sa imo Diyos. Kristiyano ako, kag bisan ano pang inyo himuon sa akon, hindi ko gid pag-isikway ang akon Diyos. Ang desisyon mo, amo ang magdala sa imo sa kalainan. Ihaboy siya sa belangguan, kag didto siya pagahukman sang iya kamatayon. Sang didto na siya sa prisuhan, iya ginbuligan ang may mga masakit nga priso, ilabi na gid yadtong nabukog sang isda. Si San Blas maisog kag babakod sa iya pagtuo, nga bisan sa tunga sang iya pag-antos, paagi sa paghusay sang iya unod, pareho sang balahibo sang karnero. Wala giniagin sikway ang iya pagtuo. Kag tungod nga wala siya mapatay sa sini nga pamaagi, ginpugutan siya sing ulo sa mando ni Agricola sang 316 Anyo Domini. Ginpadunggan si San Blas ang aton simbahan sa iya kapistahan, tagsa ka Pebrero 3. Magapadayon karon si Father Francis sa iya pagpaambit sang kabuhi ni San Blas. Upda naton siya paagi sa pagpamati sa dugang nga mga reflections. Karon nga adlaw, aton tun-an ang kabuhi ni San Blas, obispo kag martir, nga napatay siya sang tuig 316. Abo kadugay na no? Madamo sang aton nga nahibaluan, nahanungod sang debosyon sa kay San Blas. Sa madamo nga mga Kristiyano sa bilog nga kalibutan, ilabi na gid sang iya nga kabuhi. Kaya mo ini siya ang patron sang mga may masakit sa tutunlan. Kada magpiesta ni San Blas, kay kundi may duha ka kandila nga nagaikis, kaginabutang ini sa liog sang ingtanan nga sumilimba nga luyag magpa-blessing sang ila tutunlan, kag ang pangamuyo sa intersesyon para kay San Blas sa nagaikis nga kandila nagasiling diri, paagi sa pagbulig o kon intersesyon ni San Blas, obispo kag martir, kabay pa ang Ginoo magaayos ang tanan mo nga mga masakit sa imo tutunlaan kag sa imo nga liog sa ngalan sang Amay kag sang Anak, and so on and so forth. Ang piyesta o kun ang iya nga piyesta ginaobserbar nga holiday sa Eastern Church. Gani ang konseho sang Oxford sang tuig 22
21. Nagdumili para sa mga tao ilabinagid ang pagkarga sang mabugat nga mga obra sa pungsod sang England sa tagsa kakapiestahan ni San Blas. Ang mga Germans kag ang mga Slavs nagahatag sang dako nga importansya kag espesyal nga honor sa malawig nga panahon ilabinagid ang mga Katoliko sa tagsa katuig nga nagapangayo sang bulig kag bendisyon sa ila nga mga liog kag sa ila nga mga tutunlan. Si Bishop Blas ginpatay nga martir sa iya mismo Episcopal City sang Sebaste sang tuig 316 sa nasiling ko na. Ang legendary acts sa kabuhi ni San Blas ginsulat 400 katuig ang nagligad. Siling sang tagsulat si San Blas maayo gid nga obispo. Nagaubra kag nagapangabudlay para sa iya nga mga parokyano ilabinagid sa iya nga mga katawhan kag ginsakpan. Para sa ilang spiritual kag physical nga ikaayo sang iya nga mga tao. Bisan 5 katuig pa lang ang edict sadto sang toleration na aprubahan na ini nga hilway ang pagsimba o kon ang freedom of worship sa Imperyo Romano apang. Ang persecution nagapadayon gihapon sa Armenia, ang pagpamatay sang mga Kristiyano. Bisan pa nga ara na siling ko na hilway ang mga tao sa pagpangamuyo, sa pagsimba kag iban pagid nga religious nga mga aktibidades. Apang padayon sa gihapon ang paghingabot sa simbahan bangod sini. Napilitan si Blas nga maglagyo sa pihak nga pungsod. Dira nagtinir siya kag nagpuyo bilang isa ka ermitanyo nga isahanon lang nagapangamuyo. Finance, prayer, kag iban pagid nga kinahanglanon niya. Diri kag nanginabya niya ang mga mapintas nga mga kasapatan sa kagulangan. Isa sadto ka adlaw may mga hunters o kon ang mga nagapangayam nga nagapangita sa mga pintas nga mga kasapatan para sa ilang nga mga amphitheater kag nakalabay sila sa kuweba nga ginaistaran ni San Blas. Dumduman ninyo sang una labing hinigugma nga mga kauturan kung paano ginapakaon sa leon ang mga Kristiyanos. Makita naton ini sa mga early Christians nga ang mga mapintas nga mga leon kag iban pagid nga mga kasapatan ginasagod ini. Kag tsimpo na gani sang ila nga kalingawan ang mga pagano, ila ginabuyan ang mga Kristiyano sa sulod sang amphitheater, kag saksi sila tanan kung ano ang pag-usang sang mga leon kag mapintas nga mga sapat sa mga Kristiyano. Ginkulbaan kag hinadlukan sila sa makita nila si San Blas nga nagapangamuyo kag nagaluhod nga ginalibutan sang mapintas nga mga kasapatan nga nagahulat agud nga kanon siya. Mga wolves ining mga ido nga masyado gid ka pintas, mga leon kag mga bears kag iban pagid nga sa diin nagapangkaon sang tao kag ginatawag naton nga carnivorous. Ginpagwa nila si San Blas sang mga hunter sa kuweba kag ila siya nga ginpriso. Ang istorya nagasiling. Samtang nagalakat sila kag nagkadto sa prisuhan nga iladalan sa kay San Blas, may isa ka babae, iloy sang isa ka bata nga lalaki, nga nabukog sang isda, kag nagbalabag ini sa iya nga tutunlan. Sa mando ni San Blas, nagubo ang bata kag nagwa ang bukog. Nga bisan sadtong una ang gobernador sang Cappadocia, si Agricolaos, nagtinguha nga isakripisyo si San Blas sa ila nga mga Diyos-Diyos kag sa mga pagano. Nagpamalibat si Blas. Gani ginbunal kag ginhanot siya sing tudo-tudo. Ang dason, ginbitay nila si Blas sa kahoy. Kag nahulog siya nga ang iya unod ginkagos sang rake nga amo ang nagkakas
sang mga unod ni Blas. Kamo gani nga si San Blas ginadeklarar man hindi lamang nga patron sang may masakit sa tutunlan, kundi patron siya sang iron comb o kon sining daw husay o kon daw rake nga nagpatay sa iya. Apang waay pa sa diri na patay. Sang ulihi, ang emperador nga si sang Kapadusya nga si Agricolaos nagmando nga pugutan si San Blas sing ulo. Kag didto napatay siya. Amoy na gani nga tubtub subong sa tagsagid ka piyesta ni San Blas. Iya ka piyestahan perme Pebrero 3 pagkatapos ang Nuestra Señora de Candelaria. Kada gid piyesta ni San Blas ginahimo ko sa gihapon ining ritual sang duha ka nagaikis nga malaba nga kandila nga sa diin akon ginainbitar ang mga tumuloo nga luyag, ang may luyag lang nga magpabindisyon sang ila nga mga liog, sang may mga masakit sini kag akon ginapangamuyo ang pangamuyo para diri ang formula nga nagasiling. Kabay nga paagi sa pahanungdan ni San Blas, obispo kag martir, kabay pa ang Ginoo magaluwas sa imo, sa tananimo nga mga masakit sa imong tutunlan, kag sa imo nga liog, kag sa tanan nga kalautan sang panulay. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, ini amo ang formula sang pangamuyo para sa mga bukog kag may masakit sa tutunlan. Gani, kabay pa, nga si San Blas upod sa aton gihapon, kag ilabi sa tanan, magaayo sang aton nga mga masakit sa tutunlan. Si Father Francis Perez, nagatamyaw sa inyo sa gihapon, tubtob sa aton liwat ng pagkitanay. May God bless us all. Salamat gid Father Francis sa imo dugang nga pagpakilala sang kabuhi ni San Blas. Sa dugang nga pagpahangop ilabi na sa mga padayon nga pagbulig ni San Blas sa mga may problema sa tutunlan. Kabay nga ang iya halimbawa, mangin inspirasyon man naton, ilabi na sa panahon sa mga pagtilaw. Ang iya kapiyastahan matag Pebrero 3. Patron siya sang mga may kasablagan sa tutunlan. Mga abyan, magpadayon kita hasta sa masunod nga semana sa aton programa, mga dagway sang paghigugma. Sa amo gihapon nga takna kag estasyon sang aton radyo. Salamat gid sa inyo padayon nga pagpakigupod and God bless us all. Mga abyan, magpadayon kita hasta sa masunod nga semana sa aton masunod nga programa sang mga dagway sang paghigugma. Sa amo gihapon nga takna kag istasyon sang aton radyo. Salamat gid sa inyo padayon nga pagpakigupod. Bendisyonan kita tanan sang aton makaako. Sa ngalan sa mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia, nagapasalamat sa inyong pagpamati kag subong man sa pagbulig sang aton mga collaborators, cooperators, benefactors, kag sa tagdumalahan sang sini nga istasyon. Sarang man kamo makig-angot sa Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaez, Henares Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Or cellphone number 0943-541-0771. Kaupod sang aton santo, aton pangayoon ang bendisyon sang aton mahal nga Diyos. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang akong tagipusoon nagakalangkag, sang pagbutlak sang adlaw nga labing masanag. Sugdanan ka nga ginggikanan sang kalinong, sang manunubos sining kalibutan nga madulong.
O Kristo nga kasanag sang amon dalanon, sa imo ang pulong nga matinubuson. Ipadala ang imo espiritu sa pag-amuma, sining tagipusoon nga nagahandom sang imo gugma. Ang Kapawa. Malipayon gid nga pagpamati mga hinigugma ko nga mga utod kag abyan kay Kristo, kag maayong adlaw sa inyo tanan, labi na gid sa aton mga maukod nga tagpalamati kag followers sining aton programa. Yari na kita sa ikalima nga Domingo sang ordinaryo nga panahon, una nga Domingo sang bulan sang Pebrero. Sa gihapon ang akon gid pagtamyaw sa aton tagpalamati diri sa Diocese of Bacolod, sa mga parokya nga sakop sang Diocese of Kabangkalan, San Carlos kag sa bugos nga Negros Occidental kag Oriental. Dira man sa Cadiz kag Sagay, sa Iloilo kag Guimaras, sa Marbel, Coronadal kag Cotabato. Subong man dira sa Rojas City kag Capiz, Kalibo kag Aklan kag sa Malambutan sining aton programa karon nga Domingo. Upod ang aton mga intentions, pagtamyaw man sa tanan nga nag-text sa pagpaabot man sang ila pagpangabay. Kari kamo magsimba kita, magduko sa pagyaog, magluhod sa atubangan sang Ginoo ang aton manunuga, siya ang aton Dios. Mga muyo kita. O Dios nga amon amay, nagasalig kami sa imo lamang nga pagbulig. Tungod sang imo amaynon nga paghigugma, apini, bantayi, kag tabangi kami, sa gihapon ang imo panimalay. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesucristo, imo anak, kag amon Ginoo, nga nagakabuhi, kag nagahari upod sa imo, sa kaysahan sang Espiritu Santo, Dios sa mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Lucas Kapitulo 5, versikulo 1, tubtob 11. Isa ka adlaw sa nagatindog si Jesus sa higad sang linaw sa Hinisaret. Kagamadamog ang mga tao, nagadinaguso sa palibot niya sa pagpamati sang pulong sang Diyos. Nakita niya ang duha ka sakayan sa baybay. Nakapanaog na sa mga ini ang mga nagapangisda nga nagpanghugas ang ilang mga sahit. Nagsakay siya sa isa sining mga sakayan, nga ginpanag-iyahan ni Simon, kag ginpagabay niya nga magpalayo sang jutay. Dayo nagpungko siya kag gikan sa sakayan, gintudloan niya ang madamo nga mga tawo. Sang tapos na siya sa paghambal, nagsiring siya kay Simon, magpalawod ka kag iladlad ang inyong mga sahid sa pagpangisda. Nagsabat si Simon, Manunudlo, nagpangambudlay kami sang bugos nga gabi, pero wala gid kami sa may nadakop. Apang sa imo pulong, iladlad ko ang mga sahid. Sang mahimo nila ini, nakadakop sila sa madamo gid nga mga isda sa bagay nga halos magisi ang ilang mga sahid. Ginpaypay nila ang ilang mga kaupdanan nga didto sa piya ka sakayan, agud magpalapit sila kag magbulig. Nagpalapit sila kag ginpuno nila ang duha ka sakayan, tubtob halos malunod na initanan. Sa makita ini ni Simon Pedro, nagyaob siya sa tubangan ni Jesus kag nagsiling, Palayo ka sa akong Ginoo, kaya ko makasasala. Siya kag ang iyatanan nga mga kaupod na tingalagid sa kadamuon sa mga isda nga ila nakuha. Natingala man ang mga anak ni Zebedeo nga sanday Santiago kag Juan nga mga kaupod ni Simon. Dayon si Jesus nagsiling kay Simon, Indi ka magkahadlok, sugod karon magapanahid ka sa mga tawo. Sang mapatakas na nila ang ilang mga sakayan, ginbayaan nila ang tanan, kag nagsunod sila sa iya. Matahom ang Ebanghelyo sa karon nga Domingo, kag agod nga aton mahangpan sing lubos ang mensahe sini, aton pamatian kag updan liwat si Father Jerevel Celestial, chaplain sang University of St. LaSalle, Bacolod City. Mamati kita kay Father Jerevel. Maayong adlaw, Father. Mayong aga, Sister Ninia, kag sa atong mga pinilangga nga tagpalamati. Yari na kita subong sa ikalima nga Domingo sa ordinaryo nga panahon. Kag subong aton pamalandungan ang matahom nga ebanghelyo nga nagasaysay kag sa subong man sa atong mga balasahon sang pagtawag sang Ginoo agud magpalapnag sang maayong balita. Sa aton na unang nga balasahon kung aton ini nabasahan, nagasaysay ini sang pagtawag kay propeta Isaias, nga kung sa diin siya gintawag sang Dios naton pagkatapos nga napatay si King Uzziah nga hari sang Huda,
sang year 742 BC. Kapagkatapos ini, ang ini nga bahin sang ato na unang nga balasahon, nagasaysay sang vocation vision ni Isaias kapag konsagrar sa iya, nga kung sa diin, ginako niya ang pagka-di niya masiling kita nga kamahuya nga tao, unworthiness, sa pagbaton sa sining dako nga obligasyon nga ihatag sang Dios sa iya. Amo nang aton na unang nga balasahon. Kagsuwong man sa aton nga ikaduha nga balasahon, naging saysay ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Nato nga ini sa duwa ka bahin, una-una, nagasaysay sa pamangkot sa mga taga-Korinto na hanungod sa pagkabanhaw. Kagani si San Pablo, naghambal sa ila, nga ini na daang ginaproclaim sa mga tao nga nagatuo sa Dios that they believe in the resurrection. Kagsubong man, ikaduwa, ginsaysay nga konkrito ni Pablo kung sino ang ini mga witnesses ng pagkabanaw ni Jesus. So dira, makita nato ang ngalan ni Cephas, ang 12 ka mga apostoles, ang 500 nga mga relatives ni Jesus, si Santiago, nga mong bishop sa Jerusalem, subong man ang mga apostoles, ini hindi na kabig naton nga mga 12 apostles, but rather, beside the 12 disciples of Jesus Christ, limbawa abi si Barnabas. Kagatapusan, si Pablo mismo, nga kung sa diin, nga tawag naton nga irregular born. Kay tungod mismo gintawag siya sa pinasahi nga pamaagi sang Ginoo naton. Kay kabalo naman kita, una-una daan, si Pablo, naga-persecute sang nagatuo sa Dios sang pamatanon pa siya. Masingkay kita nga matutom nga manugpalapnag kag naga mismo nagapamatay sa mga Kristiyano. Kag sa uli gintawag sang Ginoo naton. Kag subong ato na pamalandungan ang atong ebanghelyo. Ang atong ebanghelyo subong nagasaysay nga kung sa diin si Jesus nagpalapnag sa mayong balita, hindi na sa mga sinagoga, but rather nagsakay siya sa bangka nga ginapanag-iyahan ni Simon Pedro, todo pinasahi subong ang iyang pagpalapnag sa mayong balita. Pagkatapos sini, amat-amat na niya nga siya na mismo nagpili sang manugpalapnag sa mayong balita. Kag diri makita naton ang pinasahi nga papel nga ginhatag sang Dios naton sa kay San Pedro. Una-una, si San Pedro, siya mismo nagtulod gamay sang bangka o kon barko nga ginasakyan ni Jesus. Pagkatapos sina, siya man nagproklamar sang iyang pagtuo sa Dios, and he addresses God as Lord o kon Ginoo. Pagkatapos sini, siya naginsingganan nga mangingisda sa mga tao, fisher of men. So amo ina ang pinasahi nga makita naton naginsaysay sa aton ebanghelyo suno ka San Lucas. Kag sa katapusan, kag sa sini makasiling kita nga ginsingganan sila sang Dios naton nga ilabi na gid San Pedro nga hindi siya magkahadlok sa pagpalapnag sa mayong balita kag subong man nga mangingisda sa mga tao. A promise of God nga hindi niya kita papabayan kung kita lamang nagasunod siya nga binubuot. Kag sa sini naman nga bahin, anong implikasyon sini sa aton nga pagpangabuhi bilang mga binunyagan. So una-una gid, sa pagpanawag sang Dios, may mga constants nga makisiling kita, nga makita naton. Kag may 7 ka mga constant nga makita naton sa pagpanawag sang Dios sa aton. Una-una, ang panawagan is personal. The call of God is personal, nga aman personal. Kay tungod man mga utod, ang Dios gusto niya nga mag-establisar sang personal nga relasyon sa aton. Kita gid mismo as if nga mag-amiguhay kita sang aton nga Ginoo. That you, as a person being called, nagapakig-angot sa iya, attached to God, kag nagadalom ang relasyon naton sa iya, the mere fact that we responded sa pagpatawag niya sa aton, sa panawagan sa Dios. Kag subong man, may mga biblical kita nga mga text nga makita nga nagasiling nga gintawag kita personally sang Dios. Halimbawa, Isaiah chapter 43 verses 1 to 4, John chapter 1, Mark chapter 4, Luke chapter 4. Ini nga mga teksto nagasaysay nga kita tuod gintawag sang Ginoo sa personal nga pamaagi. Ikaduha nga constant, the call is irrevocable. So, hindi mauli sa iya para gina sa aton. Do pa sa nabla kung ikaw ginimbitar, ikaw ginaiya ang mapalapit. So, wala sang proxy sa panawagan sang Ginoo naton, dapat kita gid masabat.
nga irrevocable. Kay tungod man mga utod, gusto sang Dios nga mag-develop ang aton nga personal nga attachment sa iya bilang aton nga manluluwas. Personal attachment. And we can find the text, Romans chapter 11, verse 24. The call of God is irrevocable. And the third constant in calling of God is, the call is gratuitous. Kabalo kita tanan mga utod, that we are not deserving. Nga ang pagtawag sang Ginoo is unconditional. Dili kita tanan takos, kay kung tanahon naton, sa aton na nga balasahon, sa Isaias, nagsiling man siya nga hindi man sa takos, nga magsunod sa Ginoo naton, yet ang panawagan niya sang Dios ya, wala man sa nagatanaw sa atong kapasidad, but rather, tungod sa iya kaluoy, kag sa iya nga gugma sa aton bilang tawo. We can find the biblical text from the first letter of St. Paul to the Corinthians, chapter 1, verses 27 to 28. God don't notice the human qualities, but rather the initiative of God, the desire of God, nga kita magpakigbahin sa iya nga pagpalapnag sa mayong balita. Ilabi na gid para sa kaluwasan sang bug-os sa katawhan. The fourth constant in God's calling is, the call is God's initiative. Ginasiling gani ni San Juan, chapter 15, verses 11 to 17, we have not chosen God, but rather, He has chosen us. God, ang nagpili sa aton, tungod mismo nga palangga niya kita. So siya nagpili, kitaya nagsunod lamang. We responded to the call of God. Ikalima, nga constant sa panawagan sa Diyos, the call is a difficult mission. Obviously, mga utod, kung kita magasunod sa Ginoo, ti ang gapaabot nga may kabudlayan gid ini. Ini nga mission, hindi nga matulutawhay, but rather a difficult mission. Nagasiling pagani, a mission which is few or no one wanted to volunteer themselves. Nga sila mismo magasabat kay budlay, kabalo naman kita, nga sa nga panahon, dako ang papanghangkat, ilabi na gid sa ginatawag sang Ginoo, nga masing kita magtalikod kita sa pamatasan nga ginatudlo sang kalibutan. Kundi pilion naton ang pamatasan nga yara gid na santo sa Ginoo naton. So the call is a difficult mission. Ikaanom, ang the call is for the service of the people. Nagtawag kita, o kung gintawag kita sang Ginoo, hindi nga kita alagaran, but rather kita maalagad sa aton isigatawo. It is for the service of the people of God. Hindi sa aton mismo ya, kundi sa aton isigatawo. And the last constant in the calling of God is, the one who is called cannot be indifferent. Dapat nga masabat kita. Kitaya mismo gintawag, masabat kita. Ginasiling, Luke chapter 11, verse 23, who is not with me is against me. So masakit batuod, batunon, pero amo ining realidad sa pagpanawag sang Ginoo sa aton. May mga constants, kag may mga demand ang pagsabat naton sa Ginoo naton. So once again, mga utod na akon nga pinalangga sa Kaiso Kristo, amo ini ang pito ka mga constant. The call is personal. The call is irrevocable. The call is gratuitous. The call is God's initiative. The call is a difficult mission. The call is for the service of the people of God. And lastly, the one who is called by God cannot be indifferent. Kita tanan, in one way or another, we are being called by God. Nga masin kita nga, amo gid panawagan sa Dios sa aton, being a baptized person, mga anak sa Dios. Ang papalapnag sa iyong balita, hindi lamang iya ka mga pari, iya ka mga madre, kundi para sa aton tanan. Kita nga may kabuhi kag binunyagan. Ini ang dako naton nga obligasyon sa atubangan sa aton nga Dios kag subong man sa aton komunidad. Kabay nga hatagan kita sang Ginoo, sang ini nga panawagan agud kita mangin maisog. And lastly nagsiling siya, dili ka magkahadlok. Sugod karon magapangisda ka sa mga tao. A beautiful promise of God. And indeed, na pulong do not fear, we can find it in the Bible 365 times. This is sa katuig, may ara kita 365. So a year of a promise ng Diyos, nagasiling we are not alone.
responding to His call, serving Him, and serving the people of God. Ang Dios magabindisyon sa aton tanan. Madamo nga salamat sa inyo tanan mga abyan, o kung utod ko kay Kristo, update ninyo ako sa masunod nga Domingo sa atong pagpamalandong, kag subong man pagpadalom sang pulong sang Dios, kag sang i-aplikasyon sa aton nga pangabuhi. Salamat sa aton mga taga-palamati, kag subong man sa inyo tanan. Kag salamat man, sister. May God give us a beautiful Sunday. Salamat gid Father Jerivel sa imo pagpaathag sang mensahe sa karon nga Domingo sang mga balasahon ilabi na gid ang ebanghelyo. May God bless you sa imo mapinadayunon nga pag-upo diri sa aton programa sa kada Domingo. Sa imo pagpaambit sang imo panahon bisan masako ikaw kag of course sa imo inspiring homily. May you have a fruitful Sunday. Pangamuyo sang mga tumuloo. Mangamuyo kita sa Ginoo, agod nga ang aton kaluya, bayluhan niya sing kusog, kag agod mangin instrumento kita sang pagpalapit sang aton kauturan sa iya. Ang sabat. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Kabay pa nga ang simbahan, bugayan sang Ginoo sang mga tao nga iya ginatawag kag ginapadala, agod magpahayag sang pulong sang Dios kag magpanaksi sa sini katulad ni Isaías, ni Pablo, kag ni Simon Pedro. Mangamuyo kita. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Kabay pa nga ang mga manugdumala sang gobyerno, magtahod sang kabuhi kag dignidad sang tawo, kag magtinguha nga mahatagan ang kada isa sang kinahanglanon para sa kabuhi nga dungganon. Mangamuyo kita. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Kabay pa nga buksan sang Ginoo ang huna-huna kag tagipusoon sa mga lamharon sa pagsabat sa panawag kag pagpili sa ila sang Ginoo. Mangamuyo kita. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Kabay nga sa mag-aabot nga eleksyon, sundon sa mga botante ang panawagan sang ila konsyensya kag patriotismo, kag indi magpadala sa popularidad kag mga surveys. Mangamuyo kita. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Kabay nga mag-ayo ang mga nagamasakit kag nagaantos, kag hatagan sing kapahuwayan ang mga nagtaliwa na. Mangamuyo kita. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. O Diyos nga maluluyon, tamda kami sang imo amaynon nga paghigugma, kag pamatii ang amon mga pangamuyo. Sa ngalan ni Kristo nga amon Ginoo. Amen. Is a lamp unto my feet and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. When I feel afraid and think I've lost my way, still you're there beside me. Nothing will I fear as long as you are near. Please be near me to the end. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. And I will not forget
Without Christ, life has no meaning. Without God, life is miserable. There is nothing more valuable to be given to this poor, proud world than Jesus Christ, the way, the truth, and the life. Come, join the Daughters of St. Paul in a life committed to following Christ, the Master, serving the Church through the media of social communications. For more information, please contact Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Henares, Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. Or Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Cellphone number 0943-5410-771. Migs, sinong botohon nyo? Siyempre, ang manggaranon para maasik-asikan magkita sa tion sa eleksyon. Ay, luyag kuya, ang cute, tisoy. Para kumisosyalan sa ibang nga lugar, hindi makahuluya kung mag-represent siya sa aton banwa. Kinahanglan kidyang maisog para bla ang tanan ko, Rogaw. Ikaw, sino ang kandidato mo? mo? Ang tampad kaganda magserbisyo sa banwa. Hindi ang kaugalingon ng ambisyon ang ginauna. Bangod, amo inang matuod-tuod nga public servant. Ang kaayuhan sang banwa, hindi pag-alang-alangan. Kandidato nga masaligan, pilion naton tanan. Isa ka pahanumdum halin sa mga madre sang Daughters of St. Paul kag sang sini nga istasyon. Mother, let me live. Don't take away my life. Mother, let me live. Defend life. My life is God's gift. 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 Our life is God's gift. Friends, our life is God's gift. No one has the right to destroy it. Defend life. Lord, help us to appreciate your gift of life. Help us to nurture and protect it. May the innocent, helpless, and unborn child be given the chance to live, to love, and enjoy life. Forgive us, Lord, for all the times we have attempted to destroy your gift of life. Inspire us always to defend life from its very beginning when it is conceived in the mother's womb until the time you take it back to yourself. Amen. Don't take away my life. Mother, let me live. I want to live my life. Mother, you will see when you look at me and you hold me in your arms, you'll fall in love with me. A message from the Daughters of St. Paul and this station. Salamat sa tanan nga nagbuylog sa pagpamalandong sang pulong sang Dios paagi sa aton programa sa karon nga Domingo. Salamat sa inyo mapinadayunon nga suporta kag pagpakigbahin paagi sa inyo pagpamati. Hindi naton pagkalimtan ang pagsimba karon nga Domingo upod ang inyo bugos nga pamilya, aktual man o kon online. Tubtob sa madason nga Domingo, February 13, 2022. Kabay nga ang mahal nga makaako magbendisyon sa aton karon kag sa gihapon. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod, 29 Corner Henares, Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-54-10771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilla.
Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran, kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 56 minutos na ang nakaligad sa takna ng alas 4 sang aga. Maayong aga Pilipinas, syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, Western Visayas, kagong sa dinman nga bahin sang kalibutan. Welcome sa itong palatuntunan ng Bombo Report sa first edition. Subong nga agas ng Domingo, inyo makaupod si Bombo Franz Andrew Burgos. Mag-updan na kita tub-tub-tak na alis sa isang sining aga. Kakita mo na pag-updan sa atong mga Bombo correspondents kag Bombo Patrol reporters. Mabatian kita sa 6:30 sa lilisuan sa inyong mga transistor radios kag sa live audio streaming sa www.bomboradio.com, ang official website sa Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Hindi lang mabatian, matanaw pagin kita sa Facebook fanpage sa Bombo Radio Bacolod kag sa YouTube channel. Please click nyo dira ang subscribe kag ang notification bell para makita ninyo dira ang live feed nga ginadulong namon sa inyo kag para mapalap na mga mainit nga balita. Just click like and share para malabot ang atong makauturan sa dinman nga bahin sang kalibutan. Ano subong sang Domingo, Pebrero 6, tuig 2022. Kagliton kita sa itong mga pangulong dinalan sa mga balita lokal. Valor 6.2 million pesos ng shelter starter kits. Ginpanagtag ni Vice President Leni Robredo sa Chicks area o sa Southern Negros Occidental. Matapos nga nahalitan ang sa sur nga bahin sang probinsya, no? Pila ka bulan ang nakaligan matapos ang paglaslas ni Bagyo Odette. Na tigayo na, no, ang hindi magnubo sa 250 ka mga shelter housing kits nga naging panagtag sa pila o kung sa 50 ka mga pamilya gikan sa Chicks area. No, may pila ka mga syudad o kung mga local government units ang nakabenepisyo sa shelter kits nga ginpanagtag mismo personally ni Vice President Leni Robredo. Kag sa dugang nitong mga balita sa balita lokal, 200,000 metric tons nga kabugaton sang importe nga kalamay ginapunggan sang pila ka mga sugarcane planters. Ang 200,000 metric tons excessive type, no, o kung sobra na ini nga importation sa nga kalamay kay ang ginahingyo sa mga sugarcane planters is 70,000 metric tons lang. Ang sabahin sang SRA doon nagdangat na mismo sa 200,000 metric tons. Kung isipon na to ng Negros Occidental, di makonsiderar ina nga sugar bowl of the Philippines, pero nga ang naga-import pata. No, kung buot silingon sina, nagakulang patribalang kalamay sa Pilipinas. No, karon bantayan ta na, no, pangayuan ta na karon sang pananawan kag payag ang grupo, no, o kanang sektor sa mga sa mga mamumugo, no, o sa kaupod sa Secretary General sa nga gawa, no, nga si Mr. Winnie Sancho. Kag sa dugang pa nito nga balita sa lokal, ASF Task Force may paandam sa mga nagabaliga sang pork products online. At ito nga madumduman sang tinalikdan man nga mga binulan, may pila ka mga arrested, no, o kon mga nakumpiskara na tuhoy sa pagbaligya sang pork products, no, nga nagikan sa luwas sang probinsya. Wino naman nga Negros Occidental ASF free gihapon, no, pila na kabulan ina since last year pa na, no, nga na-maintain nato ng 0 case na tuhoy sa ASF o kung African Swine Fever. Di ang probinsya sang Negros Occidental, mismo ang sa veterinarian o Provincial Veterinary Office, may paandam sa mga online sellers na hanungod sa pork products. Kag sa duga pa nitong balita sa balita nasyonal, Pastor Kibuloy, kag duha ka mga associates ginakabig nga most wanted sang FBI. Grabe, no? Di FBI na nang nagalaga sa kaya Pastor Kibuloy kag sa duwa sini nga makaupdanan
no nga ginpangkilala ni Sanday Helen Panilag kag kay Teresita Tolibas Dandan, no? Way labot sa kay Apollo Carion Kibuloy nga muni ang appointed kuno Son of God nga mismo ang pastor sang Kingdom of Jesus Christ, no? Ang iyaning acronym KOJC, no? Makita nyo na mo na sa nga Kingdom of Jesus Christ ina, no? Ti may duwa pag ini siya gali ka mga ka mga administrator, no? Isa diri ti top church overseer nga mo naging kilala kay akon kay Teresita Dandan, no? Nga may mga ginapatihan man nga nagatigayon sa nga natawag ni nga ang Kingdom of Jesus Christ na gina-allege ini isang FBI nga bogus charity. No? May mga bogus charity operations nga natigayan dito sa United States of America. Way labot pagit sa kay Dandan si Panilag ni may mga cases man, no, nga ginapatihan siya ni ang sa human trafficking. Bantayan na no, dugangan ta na ang mga diskusyon karon, no, kag update man sa pagbantay mismo sa kaso ni Pastor Apollo Kibuloy. Kag sa duga pa nitong balita sa National SIM Card Registration Bill, manginlayin na kung mapirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang hagna. Perma na lang ginahulat, no, kay matigayon na ini ang one SIM card na lang, no. Kaya may mga kauturan naton nga gakabiktima when comes sa scam, no, kag may pila pagid ka mga hindi amubi nga ginabuhat o kung ginaabusaran ang pagusto ka lang nga baylo SIM card, no, pagusto ka lang bakal SIM card, kaya kabalo kitang SIM card is very affordable man kag kabarato, no. So tiyari na mismong hagna nga perma na lang sa atong presidente ang ginahulat para mangin layina. Kag sa duga pa nitong balita sa balita internasyonal, apsap nagapadayon nga tensyon sa tunga sang Russia kag Ukraine, pungsod China suportado ang Russia. Madumduman yung ang opening sang Winter Olympics dito sa Beijing, no, ara ya mismo ang presidente sang Russia nga si Vladimir Putin. Na-consider pa siya nga pinaka-highest foreign leader, no, nga nagbisita o kon nang ngin isa ka spectator sa opening sang Beijing Winter Olympics. Subong kung saan pa bala doon nakita man sang Russia pagid ko, no, ang safe haven sa China. Masiling kita ang China subong isa ka type sang komunista nga panggobyerno, no. Kag ang Russia tido gusto man na nila mangin communist since before communist type of government man na sila, no. So tiga subong arena, no. Let's hope nga hindi na gid ni maglain pagid. Kay kun mag-ibwal na gid ni kag magdako na gid ni ang kalayo sa tunga sang Russia kag Ukraine at iba si hilayo lang ang ikatatlo nga gera pangkalibutanon. So do nagapabati-bati pero actually, no, kung tell you frankly, hindi man na mali sa tabtaba na nga muna nga mga insidente, pero may araman mismo nga nagapatunga ang NATO. Amoy na mga minute kag nagapangunang mga balita kag posible nga magaluntan samtang nagapangalagad ang Bombo Report sa first edition. Time check, 3 minutos na nakaligad sa taknang alas 5 sang aga, no. This time, padulungan nato ng patrol ko po sa kay Bombo Gracelyn Luwaton kay may aksidente to sinilangin nga kagahon sa may overpass, no, dira sa may Barangay Bata ayon, no, sa may norte nga bahin sa syudad, no. Chikaron to nato ng patrol ko po sa kay Bombo Gracelyn Luwaton sa pagpangusisa eman to, no, kag kun kamusta na ini ang driver kag kun sino ang nagapananggiya sang sining SUV. Do ano ni siya, no, do putik ni nga salakyan bla, no, nagaduag sang puti do Fortuner ang tsura sini nga salakyan dito wasak ang una do dira sa may overpass gid, no, do kadamo gina sa binaliskad kag nagakaungad nga mga salakyan, no, mapa-single man nga motor kon mapaduwa man da ruida kung apat man dang ruida at ginapagsungay dira ang sahigad sang overpass, no, dito ka sang nagligad pila man na ka mga single nga motor ang binaliskad, no, may ano na daayhan o kon sa pagdala sang salakyan. Sige, check naton ng patrol ko po si Bombo Gracelyn Luwaton live sa area, no, sa may overpass sa may bahin sang Barangay Bata. Bombo Gracelyn, good morning, please come in.
Mama Andrew, good morning. Live kita subong sa mga Pepsi, sakop sang Barangay Bata Syudad sa Bacolod, sa diin, no? Especialmente sa flyover. Mama Andrew, no? May isa diri ka sa lakyan, ang ini nga sa lakyan, puti nga Ford Explorer. Mama Andrew, no? Ford. Yes. Ford no? Explorer, gali niya. Do, tsura, do kung saan pa kung sa mga Toyota, do mga Fortuner, no? Do mga Everest ng tsura, pero Ford ni siya gali. Yes, Ford Explorer, Mama Andrew. Sa subong, ari pa diring sa lakyan, nagabalabag sa flyover going to North, Mama Andrew. Nagahana nga pasaka tani. No? Pasaka pa north ning iya direksyon. Yes, Mama Andrew. Papuli na. Okay. Kay ang ining driver, kung nang gapanag-iya sang salakyan, Mama Andrew, nga Ford Explorer, ang nga pangalan, Mama Andrew, no? Sang driver, amo si Minso Kwon. Minso Kwon, nagaedad sa 44 anyos, kag temporary o contemporary nagapuyo, Mama Andrew, sa syudad sa Talisay, sa North Point. Ano siya, Bumbo Graceland, Chinese? Isa ka Korean. Korean National Ged, no? Korean National. Okay. So, ano ning sitwasyon sa sakyan niya, Bumbo Graceland? Ang ano ni ang damage yang sa may unahan gid sa bumper gid. Yes, Mama Andrew, sa may bumper, kag ang duha ka mga guma, according sa traffic investigator nga si Police Staff Sergeant Richard de Maala, Mama Andrew, nga naglupok, no? Duha ka mga guma. So, arito sa subong, kung ano sa information. Check na si Sir Di Maala. Yes. Oo. Sir, good morning da, sir. So, aton mga kaupod si Mama Andrew sa piyaka linya, sir, sir, no? may aga. Oo. So, Mama Andrew, si Sir Richard de Maala, ang traffic investigator sa Police Station 3. Sir, ano ni ang natabo? Paano nagluntad ang aksidente? So, na-interview tagina ang driver, no? Nga si isa ka Korean national. Siyang travel siya from south to north with undetermined speed. Inali na lang kung may nagtabok nga duha ka tawo pakadto sa piyak ka dalan. So nakibot siya, maging swerve niya sa right side portion sang flyover mo to na run over yan yung kuano ang gutter sa flyover kagang nadala sa yang steel pen sa kuan nga nagaharang ang mga tawo nga hindi katabok. Sino nga po ka-driver, sir? Siya lang isa pa, gabota siya lang isang kuan. Kaya may witnesses na nga siya lang isang nagawa sa salakyan. Paano kayo ni sir nga naglambot sa punto nga nagharang di siya may nagtabok kagina o kung sa kalauna sang kagahon? May nagtabok nga duwa ka tawo according sa iya kaya pamangkot naman sa mo. Sa mga pila to gani, duwa ka bilog nga mga lalaki, no? Duwa ka lalaki ang tabok. Ang pangtabok sang duwa ka mga lalaki, suno sa driver, sir, okay man lang kuno, walang problema. Uy man, kay gulpi man nagwa di sa may kilid, di nga dalan, nga porsyon. Naging nga naglagan pa kadto to kay kagina mga kwanto mga launa pasado, galan ulan na mo, gato talitib la. Dito tabi, sir, Hindi man Bumbo Grace, nilang driver, wala man nakainom? Ang driver nga Korean National, sir, wala man nakainom? Napaway taman sa napanin mga istoryan kami way man sa panimaw sang ilim nun. Isa ko na, sir, halin gid sa syudad sa Bacolod. May ginkuanan sila nga grupo yung gurong mga pareho yung mga nasa Korean national do may ginkadtuan sila nga isa ka lugar. Amo to pagpuli na mo to natabo siya nga kuan ngay nakibot gid sa mga nang tabok nga duha ka tawo ti gin kanya nga para hindi mabungguan amo to nga iya sa lakyan amo to na damage na bakuan ng steel pins na sa gapa ya gid. So di na yung gidang damage sang salakyan, sir. So nakita ta no may ang iya nga duha ka guma nga front portion niya nagkuan sa pupos dayon sa right side front portion ng damage kagang area ni nga airbag naglulupok ni sa sulod. Kaya ginapag-abot may mga tubo para sa dalom sang iya nga salakyan mo. So di kamusta ang Korean National, sir, may mga pila siya? Nakita ta sa kagina way man sa pilas kay pag-abot di may amiti na nga nagkadto nag-check up siya ti way man sa mga lastro sa lawas ya. Bumbo Graceland? Yes. Nang si Sir Di Maala mo ko tabla, hindi na di pwede matabukan mo. Sir, Hindi ka na pwede magtabok, ay bawal na dahil magtabok.
Dire sa before sa Overpass flyover, bawal di mo tabok, sir, no? O basta kapilatan na di makuha nga aporde sa kuha nga bawal di matabok approaching flyover kay kadelikado bra. Kay may gapadulog, kay may nagpasaka mo tiga Buylo na. sa lakyan persado kung makuha nga di malasang at mabungguan. Correct. Oo. So, nga sir, nang Bombo Gracelyn, nga wala man ni na tumod kung sino tong duha ka mga nagtabok to, ang mga pedestrian to, nagtabok da? Sir, ang mga duwa ning lalaki nga tabok, wala na kuan identity. Huway na. Violation na, di ba? Huway naman di tao, ang tricycle driver na yung ngabtang, di kagang isang nga nagabulig nga magpapundo sa salakyan, magpalikaw para hindi na makadamage sa piyak. Mga tal si sir, kung tuod, gid man nabi nga may nagtabok, Bombo Gracelyn, suno sa Korean, tuod gid man nga may nagtabok? Tuod gid man, sir, nga may nagtabok suno sa Korea National. Sige siya man driver, kaya way man ta may nakakita ng ibang witnesses kung may tawo magigwala. Amo mo na iyang aligasyon mo na sa aton. O, diri sa area gid na yun, sir, may CCTV tade. Duway na di CCTV. Ang CCTV, ato na sa may series, ang iya ka, may series terminato itong CCTV nga portion. Okay. Oo. Sige, no? Sige, Bombo Grace. Bate, okay man si, ang driver, no? Okay, man, Bandro. Dakong damage, no? Yes, oo. So, ni sir, subong ang plastada, anong ginahulat? Dire ka mako ang salakyan. So, pangita kami, kuhaan, pagi, kunta kami gina sa tuwing. Ang Jabin towing services ang barangay Bata, di galang hindi pa sa makontak. So, gimpasuguan ko to sa tricycle driver nga nagkadto to sa iyato lang nga kuan nga shop da nga Gemini, may mga tao sa katulog. Okay. Bombo Gracelyn. Ito lang tricycle driver nagpanaw na may ginaistorya base ara na gurong nakamugtaw. Bombo Gracelyn. Sige, Pamandro. Mangkuta si Sir kung din padulong ang manugtabok pa east or pa west ni. Sir, again kani diin padulong ang nagtabok, I mean no sang naguntad ining aksidente. Babaybay o pa bukid. Ang ilang direksyon halin sila sa bukid pabaybay nga portion sang Lacson. Okay, sige no. So amo na gurong rason nga doon na alang-alang. Tapos Bombo Grace doon nagliso, doon naglubag ng ang salakyan ng uloy doon nagpa south nga direksyon, nagliso giniguro. Nagliso siya Bombo Andrew pa south no ang salakyan. O pa kuanang pa west nga kuan nagbalabag nagbalabag sa entrance sa lagyan gid sang sakto. Dito naman ni sa mga kuan matulod jay hydran sa dayon. Iyan nga sa dalom nga kuan may nakita tang nabuslot kuan kayang iyang uwel sang makinaya nagkuan gid na tubod. Okay. Bombo Gracelyn, pangayuin na lang si Sir Dimala based sa mga panumdum da kay do kadamo ganito permi nga nagaluntan sa aksidente dira sa overpass sa Bombo Gracelyn. Yes, no. Sir, di maala, atong imo nga reminder sa atong mga kultura, especially may nga nagtabok di nga bawal gani, no? Kag sa mga drivers ta naman para malikawan ning amo nga klase sang insidente. So kung kita ka drive no, be extra careful kita labi nagay sa mga pangayaw nga hindi masyadong dalan, hinahinay na magpadalagan sa dalan. Okay, Bombo Gracelyn, yung pamangkot kay Sir Dimala, may sa overpass sa driver bala o kung sa pang-drive na o kung sa lagyan ginada? So sir, ni nagluntad sa driver gini o kung sa flyover? Mamandro? Bombo Gracelyn, kaya hindi, amo na yung pamangkot, amo nga man, depende na daguro sa pag-drive. No? Sa paghalong, no? Sa paghalong, gid man na mo, no? Kaya, hindi ginanaton datod malikawan ang aksidente, Bombo Gracelyn. Dahil do kadamo, ginada mga nagabinaliska dira sa overpass. Yes, for me, guro, both gate, no? A driver, kag sa mga katauhan. Sir, no? Same mo, babe? Both parties, dapat ang driver maghalong, kaya ang salakyan niya, kondisyon mo na sa driver, ginangakuan. Kag kita tani nga mga pumuluyo, once nga hindi pwede katabok, hindi kita matabok, kay ginakuha na sang bitaw ta kay kadelikado da matabukan na nga portion nga dalan. Kung madakpan nyo sir, anong possible ning violation ning ila sir kung kay do sang nagligad do alin sang una dra nga remind gid kamo da no mga kapulisan nga hindi ginada magtabok sir Dimala sir? Sir, kung madakpan, anong posible nga mga violation nga di pwede katabok sir sa amo ning area?
makuha na siguro, may penalty na guro sa iya kasi ma-apply na guro sa city ordinance na guro. Muna na siyang penalty da either makuha nga di kay way man di siya nga no G-walking pero may penalty na sa gyapon. Sa payak to, sir, pa Norte, may warning device na to. Oo, ngayon pabutangan taman to. Dahil may duwa to ka enforcer nga nagabantay, may kay nangayo, tapos sila assistance nga para reflektora siyang sa ng buyard nga kwan para ang salakyan hindi makadiretso, di kag makalikaw sila bla may warning device na nga ginbutang pa. Sa Euron, may aksidente na natabo or close na yung dalan for temporary lang. Okay. Okay, sige, Bombo Gracelyn, thank you. Kita kay Sir Dimala. Yes, Sir Dimala, no? Police Staff Sergeant Yes. Richard Dimala, Police Station 3 Traffic Investigator. Thank you again so Sir, much, salamat no? na. Ton Thank you sining again. nakuha information, Ma'am Andrew. Okay, no? So, mayo man kay bisan mo ni Oras, Sir Dimala, aragin Bombo Gracelyn, no? Kay ginakaina, no? Dra, tido, na ano paniguro nila, naabtan paguro nila, dra ang, ang aksidente, so naging agaw man sila, no? So far, Yes. Bombo Gracelyn, ang importante, dati, why man na, ang driver, no? Kung sino man to ang mga, wala sang animo tong nagtabok, da, no? May lang kay, why ka mo nagkala dalasa, da? Yes, Ma'am Andrew, mo nang pasalamatan ta, no? Nga wala agad sang may nasamaran, kag tong nagtalalabok, bala nga nginarason, no? Sa pagkaluntan isang aksidente, kag ato nang ginaremind nga bawal gid magtabok mo Andrew before, no, and after sang flyover o kung sa diin man nga may overpass bala, no, Andrew. Correct, Ged, no? Kaya kung tanaw mo da Bombo Gracelyn, sa unahan mo, may mga piladra ka metro ang distansya mo, may pedestrian lane na da, no? Mismo Yes. sa idalom, Ged, sa nasilining overpass, no? Mas hapos na gani Bombo Gracelyn tabukan. Kaya nga, nang safe kaya bala, no? Safe ka kay na makitaan mo ginida yung pedestrian ka klaro-klaro lang ginida sa pedestrian nga madra agad bisa may overpass malabay baw. Kung madalasa ka na karon sa mga sinumbali ng sasakyan, libaw pa na sa driver, no? Sala pa na sa driver kay ikaw mismo dra nagtabok sa mo overpass kay do kung tanawon mo da ginabutangan na dagan ibaral Bombo Gracelyn nga ginatabokan pagyapon. Yes, Ma'am Andrew, insakto nakikita mo lang mga empleyado para lang iba ng gatabok, no? Wow. Yes, no? Ano? Nagpakabala lang. Nang duwa ka mga nagtalalabok, gabi, Ma'am Andrew. Ano ba si mga, hindi man to kuno o kon hubog ang nagtabok? Yes, Ma'am Andrew, wala ta kabalo kung hubog to, kung taga-dere, gin sa syudad sa Bacol, kaya kung taga-dere, no? Aware na sila yan, nagtabok diri sa... Kay bisan ikaw Bombo Gracelyn, for example, ikaw bipangayaw, makitaan mo man nga may mga baral, which means hindi ka na pwede kalabay. Hindi ka na pwede ka agi, dara ka baralan gani, kay amo na da nga para maging safe da ang mga pedestrians sa mga salakyan dra no? Yes, Ma'am Andrew, bisan hindi ako taga-syudad sa Bacolod, no? Kag kung makita o bala ang sitwasyon, ang area, hindi pwede katabok. Abi, kung wala man mga signage, Ma'am Andrew. Oo, no? Wala nga paminsaron, hindi ka na matabok. Tabok kayo sa pedestrian mo, pedestrian lane ka sa mga mahawan. Correct, Ged, no? Bombo Gracelyn, kay ko tanaw mo, tutong nambal ni Sir Dimala, buylo-buylo na yung salakyan pasaka daan, di ko manaog na ya, persado na. So, nag-remind kinada mismo ang sa traffic dira, no? Mga authorities dira naton nga hindi gida magtabok kay nga kadelikado. Kung masangit kada ati goodbye, Ged. Yes, Ma'am Andrew, kag duwa-duwa pa na kay kung ikaw driver, yado layo kaya sa tawag nga sala bala kung pagatubangon kaya may rason ka man, Ma'am Andrew, nga di kaya maulami do kun matamaan gid sa reklamo kay tungod nga ara ka man sa lugar. Correct. No? Nagahalong ang kalaban, hindi naman ma-judge mga drivers, Bombo Gracelyn, kaya kada isa na sila, nagahalong man na, no? Pero tikita bilang mga pedestrian man, ugyon man tae, no? Ubrahon tama na nga ton, bing rule sa dalan, no nga matabok ina sa mga nagakadapat, tabukan bala, no? Especially, kung saan pa is common sense mo na lang na nga overpass salimpan na sang una dra nga reminders na nga hindi na da pwede matabukan ginbarala na nadagani kay isang una dra Bombo Gracelyn na duway pa na bilang mga baral da sa likod mo da makitaan na dra nato, no? Damo na da nagatabok ti do may mga aksidente nga gakasangit man bala, no? Gakabungguan sa salakyan ti masubo ng iban ti nagtaliwan ng iban nagkalabalda, no? Mabuhi katuod pero balda ka man kung masubo dira ti madayunan kagid
No? So, munang Yes. rason dira nga gipang baralan dira para malikawan da mahagan-hagan dira mga aksidente ni mga salakyan subong no. Salakyan na dang mga ululunga dira kag nagabinalis ka na Bumbog Graceland. Yes, sakto kay Mamandro, no? Atong balay pa ng kamera ta para makita, no? Ang mga nagkala-tumba o Kalawasak na. Oo, nagkala-gope. Nga May damage, anong damage sang overpass? Bumbog Graceland, yung mga simento na nagkala-laktada. Hindi maging simento, Mandro, pero ang fence kiti pala o kumbaral, no? Kita mo na nagkala-tumba Gin sungay gid guro sa nga SUV ne. Yes, no, Andrew. Kag diri naman niya sa namtangagid sang salakyan. Di wala man mayo damage pero ang gumaya sa nito sang salakyan di lupok gid. Ate sige no. Pero importante daw kailangan nga driver kag ang mga nagtabok to no. Sino man tong mga duwa to nga nagtabok to, importante okay man sila Bumbog Graceland So Bumbog Graceland related ni bala sa traffic man no. So ti kahapon sa pagbantay man rin nato sa palibot sa syudad sa Bacolod. May mga pila man ka mga traffic lights diri Bumbog Graceland nga do functional miara man nga wala gagana no. So may mga reaction diri sa aton ang aton nga mga drivers sa Bumbog Graceland. Yes, insakto ina, no, Bombo Andrew. Ang nga tawag ta pala nga traffic lights. Kung ara ka nag-star sa city, abi, hindi ka madula. No? Especially sa mga intersections, sa mga crossings, no? Importante kini katama. Way back sang mga 19 forgotten, abi, Bombo Andrew, wala pa na iya diri sa aton sa syudad sa Bacolod, ulihin na lang, no? May ara sa more or less 25 ka mga traffic lights diri Bombo Andrew So, ang atong sining mga kauturan ng mga drivers, di nagaka-experience siya man sa tawag nga kabudlayan, no, Bombo Andrew, sa dalan, no, kay may ara diri sa syudad sa Bacolod nga wala gagana nga traffic lights, no, especially dira pala sa Mangga Ramos, Bombo Andrew. Kay according sa info nga nabaton ko, ang ining traffic lights sa Mangga Ramos naigo na siya kakilat, no? Muna wala gagana. Igo kakilat? Yes. Nakilatan? Oo. May lang way may naigo da? Wala man, Bombo Andrew. Okay. So, muna nga maglakat kita padulong abi sa downtown o kung sa pabalik naman diri sa norte, wala ginada ga andar kag ara ginada Bombo Andrew ang mga kauturan ta nga mga officers no kun bitaw Bombo Andrew para nga magmaneuver no sa tunga abi magserve nga traffic light nga manual lang. No kag muna ang manual. Yes, so manual Bombo Graceland ng traffic light. So which means ano na pindot-pindot? Yes, so ano no? Aton nga traffic lights naka-program nga daan. Subong niya dapat highly urbanized city ni. So dapat ang mga assets sang syudad man ano na no? Yes. I-take advantage na bala kay highly urbanized kita nga syudad. So tido kalae man naguro nga sa mga pangayaw. Sus, kung tanawon mo lang sa Ramos bala Bumbog Graceland, kung wala na da traffic lights mo, no? May traffic lights pero way nagandar. Kung wala na da aton nga mga bitaw sa tunga sang dalan, grabe nga mag-organize ang ako nang sang disiplina sang traffic. Gakinarambula mo do binating itlog. Sobra pa gani, Bombo Andrew, sa binating itlog. No. Do gakinarambula, hindi ka kay chindi kung sinong mauna ang mapa-east nga direksyon, mapa-west nga direksyon, mapa-south o kung mapa-north. Kay ang mga drivers dira, man sikin chindihanay na lang gid, no? Kay because of traffic lights dira, punder o gagana. Yes, so Andrew, kung ang traffic lights wala gagana, Andrew, kag kung wala man gagana ang pag-intindihan, ay tuman nga problema ang matuga, Andrew. No? Parehas bala Bumbog Graceland kung sa kabuhi mo bala wala traffic lights, di wala ka direksyon. Ang mo ginang ang kabangdanan mo Andrew nga mag-stop giguro ng imo sining destination o kung ng imo journey, Andrew. Anong siling sa mga drivers? Ano ang ila reaction regarding sa mga traffic lights diri sa Bacolod? Very useful man bala? Yes, mostly pa man, sa ila, no? Nagka-problema gid siya kag ang traffic lights siya para sa ila, Pamadro, kag para kay Sir Christopher Gustilo, no, jeepney driver, paano na interview ta. Importante gid siya katama, makabuli gid sang dako. Kay compare mo ko na Pamadro nga kung isa ka bitaw officer bala, no, Pamadro ang mag-maneuver sa tunga o kung sa diin man nga
ang traffic lights ga problema Bamo Andrew, mas matuga pa kuno sang tuman nga traffic kung ang ining bitaw officer ang patigayon dra Bamo Andrew nga hindi lang mag-traffic o kung mag-heavy ang traffic Bamo Andrew, mas dami kaya may traffic lights kay naka-program na nga daan bala no, stop, mag-go, mauna. So importante nga ang mga traffic lights dito sa syudad sa Bacolod gagana gito. Gagana man mabandro, pero may time nga patay no, maspatan ta bala, matimingan ta. So ti ano nang buot silingon, gagana tapos mapatay. May mga reasons na ako ng Bamo Andrew, but itakakuha pa sang information gid nga official no, kay tungod nga ang aton sining nga bitaw no, ako na Bacolod Traffic Authority Office Bamo Andrew, ang wala pa sang nagbulos nga head no, after kay Police Major Ruel Pulanag. So wabudlay wag sang informations nami nga official gid no, kag concrete information makuha taman Mama Andrew. Ito yung magamo na Bong Gracelyn, dapat may hatag na sila sa imo sang konkretong information o kung details na nungod sa mga traffic lights diri sa aton. Yes, sakto ginaba pero so kuha ta na no, sa hindi madugay may mapungko na dara Mama Andrew. Plante na para sa mga motor, especially sa mga drivers, sa mga pasahero taman Mama Andrew. Talaka malakis gaulat ka nga mag-go na, wala pa Japon. The most of the time da Bong Gracelyn laban pang stop kaysa sa go. Yes, hindi tayo gusto nga mag-stop lang. Ang naobserbahan ta pagid na, mas dasig ang go, no? Tag 1 minute, 2 minutes. Ang stop ya tag 4 minutes. Yes, sa iban nga mga lugar Bamo Andrew, may 3 ka color ng traffic lights. Diri sa aton niya, duwa lang, no? Red and green. Kung Bong Gracelyn, kung ikaw mangkuton, ang kabuhi mo kung ikumpara sa sugas ng traffic lights, sa diin ka, ano nga color ang imo? Green, Bamo Ang green. Always on the go. Always on the go. Yes, Bamo Andrew. Wala gid stop. May stop man, pero gusto ko go lang ng go para layo man malabutan ta. Progress. Nahan-shock to kid, no? So, subukan ni hambal sa mga drivers naton. Mo to Bamo Andrew, ang hambal sang isa ka driver nga ginhingalanan kay Christopher Gastillo, Bamo Andrew, no? Nga mas ngayo gid siya nga may traffic lights, especially diri sa syudad sa Bacolod, kay sa mga reasons no nga aga kinagamo sa dalanon kay tungod nga ang traffic lights wala gana kag ang mga pasahero gaka man Bamo Andrew, gakatakan man no, kag posible nga ang ini nga pag wala or kung wala gagana ba nga traffic lights makatuga man Bamo Andrew sang mga aksidente wala tamang na pangayo. So amo na Bamo Andrew. Correct gid na. Isa gid na Bong Gracelyn no, kung wala dadaan traffic enforcer di ni mapaktan sang mga budlay na siya actually no. Kaya alangan mga magwa ka pa sa sasakyan dahil pundo na kaya ako mauna gwa pundo hulat ka da ako mauna gwa. Amo nang magwa Bong Gracelyn ang mga drivers naton nagamansig batyaganay na lang na kung nasang nagligad tong adlaw na timingan tagida no dra gid mismo sa Kusing Ramos no sa may dalalakson gida nga wala sang traffic enforcer. We understand Bong Gracelyn, especially sa tungang adlaw kay grabing init no, hindi gid man natin sila Bong Gracelyn makatiner gid todo kay o kung lawig dira kay grabing init subong no. So dapat dira no ang sa mga natungdan din nga mga hensya sa Bacolod no, at itanawon nyo manadang problema diri sa mga traffic lights kaya mga traffic enforcers naton hindi man na sila mga robot o kung mga salsalon. Bong Gracelyn kay gabatsyag man sila sa init okay lang na bala kung hindi tuman kay init makatiner dira sila kung hindi na gid magwantang init mapasilong budlay na daan Bong Gracelyn kung matabo sa mga enforcers dira. Yes, so kabalo kita nga ang syudad sa Bacolod wala ginega pabilin when it comes sa pagdagan sa ekonomiya. Di ko makita Bamo Andrew kag sa iban nga mga lugar no atong nga balita subong nga munigali may guba nga traffic lights dito sa Banga Ramos. Posible nga makapekto man sa aton nga turismo no kag ang iban diri nga biyahe Bamo Andrew mapektohan nga madulami. Hindi man lang natabi sa Banga Ramos mo kung sa Crossing Ramos damo pagid Bong Gracelyn kung pisa lang ni ang office ina nga ako na hensya nga natungdan sa amo nga mga traffic lights kung pisa lang sila maglibot damo sila may makita no abi kay laban pang pungko sa obrada
Gani man, no? So, kabay pa, no? Kay Dugay na ni ko nung... Dugay natin, dapat sang sano pa na nila, 2022 na. Tapos, ginatinguan mo nga ipahamot ang syudad kay kabalo ka na sa Mayo nga bulan, kung ano matabo mo Gracelyn. Nga pabayaan pa da nila. Yes, so Andrew, knowing nga itong mga kauturan, especially diri sa syudad sa Bacolod, mga Bacolod nun, tuman ka mga observant, mga key observers, labang Andrew. Mansig bantayan, ay nilang nga daan? Yes, mansig bantayan, ay... Yes. Kung may makita nga da, ops, do palpakaw, ops, do mayo, dito ta Ang nga ton sa mga kauturan, dahil mo Andrew, grabe na yung maraka. Posible, maka-apekto man da sa pagpungko mo, maraka da sa trono. Oo, tsakto. Ginado, parehas bala si mo, bla, grabe, observant, kung sino pa bala, do sniper. Pawan. Kaano gid sang ano na gani kung sino pa bala do matang lawin ako no? Hindi manggit. Pero kung may mga importante lang mga bagay, dapat ang tagaan sang pagtamod. Correct no? Dapat manginabtik kita. Yan, mo ginada. Amo gina mo Gracelyn, especially as public service, no? Basta as public service gani kung ano na yung mga nakalatabo, yati first on the go para sa imo. Tsakto gina kagpares man sa imo Bro Ati pares sa atong duwa Oo. At least, sige, Bobo Gracelyn. Yes, sumatian ta pala no ang malipot nga reaksyon no o kung nagpahayag sa isa ka jeepney driver natuhoy sa traffic lights nga si Sir Christopher Castillo. Okay. Mayo gid may traffic light kay kung sila yung mga tao, ang mga enforcer mo traffic, gadugal na gid traffic. Kung may traffic light ang traffic light trabaho, wala traffic mayo. Oo. May minutes mo. So, sa pila ka nakatuig, sir, nga biyahe? Dugay na ito sa 87. Pasan muna nga pagbiyahe, may mga traffic lights na. Way pa. May ara sa awing. Awing na bitaw sa eskwela pa May compare mo pa, sir, sa una nga wala traffic lights kang subong, sir. At yung una, yung tayo patasakyan mo. Subong niya daw mo na islakyan. So, makabulig yung traffic lights? Bulig yung traffic lights. Kung saan tao yung magpungko, magtindog sa tunga, gadugang pagkit ng traffic, kay damo arte-arte, bla. Ang grabe yung traffic, ari sa Ramos. Sa Ramos? O sa Robinson. Kung iba niya kung katrabaho, ang traffic light, hindi tanto yung ka-traffic. Kung enforcer yung mga traffic, amoy ang gadugang yung traffic pagkit tapat. Ila daw way minuto mo. Gusto lang sila kung ano oras sila kung tato ng ang stop. So anong pahayag ko sir sa pagbubuan sa bitaw ko sir nga may ara traffic lights wala kagad. Mayo bilo patrabaho sa traffic light. Sa sayo nga bagay nga pila nakatuig wala ka man ka encounter gamay ding aksidente. Man. Bobo Gracelyn, no? Para sa ilaya. Atod man na, no? May sa bahay ni Sir, okay man. Okay, laingid man to kung may traffic lights mo, no? Sa bahay niya bilang jeepney driver. Ang ilan na yung ginalagas, Bobo Gracelyn, ng oras, kagang siyempre ting pasahero man no? Kung ang traffic lights, grabe karon nga way nagagana, sa bahay nila budlay ina, no? Damo ina sang maapektuhan, no? Kung compromise bala Bobo Gracelyn, ting oras mo kag ang tiyempo mo daan, no? Tapos pasahero mo pa, mapektuhan man Bobo Gracelyn. Injakto na, babando. So, diri sa syudad sa Bacolod, no, kabay patani, nga magsulod makita sa iba, nga updated pala babando, aton sa mga traffic lights. Mga nagamit, sa pagbantay, no, sa mga dalanon, no? Pag hindi lang mga beta officers bala, no, ang magapangabudlay sini babando. Correct, good, no? So, dapat gid Bobo Gracelyn, teamwork bala, no? Kay isa ka muna di mo, no? Kung siyempre tao mambal man lang ng tao dara nga kung bululigan ta niya, no? Kay hindi man lang ni ato niya problema ni amo ni problema ni amo to, iya ni problema kundi problema ni sang tanan, especially sa nagaserbisyo sa publiko Bobo Gracelyn.
Yes, tsaka na Mamandro, kag mga traffic lights ng iba nagagana man. So Oo. why not paganahon ring Correct. sa Ramos, no? Kay kung tanan-tanan gagana except sa isa may defect gid Japon, nga budlay gyapon Mamandro. Correct gid no, tisubong do kadamo na gid bala sang mga initiatives bala Bobo Grace din. Ito may mga so because nga do nagasaka man bi ang ga-advance naman lang atong technology. Mayroon ba ng mga traffic lights nga no need be isaksak na para sa kuryente? Mayroon man nga solar na lang. No? Yes. I think guro kung amo na guro gamito na ton mga renewable type of energy, no? For example, di amo na mga solar energy dira naton, pwede na pwede na take advantage ang amo na nga mga gamit bala, no? Para mas mapos kag syempre Bobo Gracelyn, maka-save pa ta na iya. Sakto man Mamandro no ang punto mo. So kabay patani nga mangin madamo ang mga tikang, no? Kaysa sa guba abi, Mamandro. Oo. Amo na da, no? Imbes ba lang nga palibugan mo lang imo nga mga personal dang interest, palibugan mo kung paano makapasalamat ang publiko sa imo. Insakto gid, no? Correct gid, Mamandro. Sige, Bobo Gracelyn, na pagid ang mga dugang nato nga mga reports. So Mamandro, mga dugang nato nga mga reports sa ato lalamantayan, no? Sa pila ka mga public affairs sa Bacolod, Bacolod. I-check naman tong area sang USLS o University of St. Lasal, Bacolod, no? Kay subong adlaw katapusan sang bar examination 2022, no? First time nga isa sa mga venue diri Mamandro ang eskwelahan sang Lasal sa syudad sa Bacolod. Okay, sige no, last day ni isang bar exam. Sige, well, Bobo Gracelyn, God bless ato ning mga future lawyers, no? So, bantayan nato karon Bobo Gracelyn, no? Liliyon tato makadali kung ano ang lakat sang sitwasyon dito, especially sa security, no? Sa mga bar examinees Bobo Gracelyn. Thank you, Ged. Yes, Mamandro, live victory sa Barangay Bata, Syudad sa Bacolod. Ini si Bobo Gracelyn na bato nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Madamo nga salamat kay Bombo Gracelyn Lobaton live sa patrol, no? Ang latest nga insidente nga nagluntad rin sa syudad sa Bacolod sa may norte nga bahin ang naksidente sa may overpass. No, tingin na panagiyan to kuno sang isa ka Korean national. Nga suno man sa iya may nagtabok nga duwa ni ka mga individual, no, nga way ni matumod kung sino ang mga ini, no? Nga nagtabok dira sa may overpass, which is hindi gid na iya pwede dira matabukan. So amo pag ina, no? So may mga kauturan kita din nga may mga kung saan pablaila man nga mga pananawan related to sa ato nga aging diskusyon ng kaina about to sa traffic lights. Dugay na nga problema. Ang iban tod sa aton di nagakabalaka man bala, no? Nakapektuhan man sila kung ano ni ang mga kakulangan diri nga nagaluntad man sa pila diri ka mga dalanon sa Bacolod, no, na related ni sa mga traffic lights. Subong ilan na no, sila na niya mapalibog kung paano na nila i-maintain dira kag mapasanyog pagidrabi ang mga kagamitan, no, para sa aton man kag mangin safe ang tanan, especially ang mga motorista. Time check 37 minutos na nakaligid sa taknang alas 5 sang aga this time, no? Padulungan nato ng aton nga bisita, no, nanungod ni sa excessive importation sang kalamay. Kaya subong ang plano to ganis sa Department of Agriculture, ma-import patay ako no marot, no, kung nanumduman nyo to, no, nga do dabo ito sang nagapamalabag, ma-import patay ang marot, how? Dito kadamo man di sa aton di kuan sang marot, no, dabo kita yung isda, di may ara nga isda di nga hindi mo makita sa ibang nga pungsod nga endemic lang diri sa pusod Pilipinas, no, nagpapakita dira bla kung ano ka rich ang atong natural resources ikumpara sa ibang nga mga pungsod, no, galing ang pamangkot lang paano inibla mahalungan, paano inibla magamit. Ang iban diri mga tuyo bilang kung sano pa bla para lang gid man sa ila nga kaugalingon, no? So check naton si Sir Winnie Sancho, no, ang Secretary General sa General Alliance of Workers Association. Kung ano naman bali man diri, no, kay tuman na diri ang importation kung saan pa bala ang Pilipinas do kadamo gid kung saan pa do unlimited resources din naton nga puro na lang import, no, import na lang dito do kulang nagapakita diri nga kulang nga aton diri nga resources, no, nga import na nga may import man. Okay lang bala tani kung
kulang katama ang aton diri nga resources bala, no? Ti so far do okay man ta di. Do ay man ta di scarce way man ta kita diri scarcity sa mga produkto diri sa aton, no? Dito ga sige na lang kita. Ito suportahan ta pa yung sa luwas ng pungsod naton. Abal man na nila yung sufficiente ito yung ilay nga mga sufficiente itong ilang nga mga supply. Kung kumpara mo diri sa aton, no, dapat suportahan ta ding aton, no? Ang lokal, suportahan tayo ang lokal ang aton, no? Kaya kita kabalo kung ano ta diya paano ta na diya palakto ng pagganahon ng ekonomiya sa aton, no? Puro pa tayo import. Sige, no? Chikaron din naton ang Secretary General sa gawa no si Mr. Winnie Sancho aras pek ng linya. Sir, good morning. Sir Winnie, welcome diri sa Bong Radyo Bacolod. Kaupod mo si Bombo Andrew. Yes, good morning, no? May nga si Bumbo Andrew kag sa aton mga nagapamatik at nagatanaw sa imo programa. Okay, Sir Winnie, salamat gid sa tiyempo, no? Bisan sa muning oras araagid sa amon na magahatag sa imo ning mga pananawa na tuoy sa sininga gina-allege, no? Ginasilig na excessive importation kay Sir Winnie gina-target lang gid mismo day 70,000 metric tons. Sang kalamay tigaling nagsobra na gid pila ka pilo gid nagdangat na sa 200,000 metric tons ning mga gina-import diri Sir Winnie. So ano na Sir Winnie, both silingon sina nagapakita walang kulang ang supply diri naton nga need pa nato mag-import? No, I don't think so, no, because the Sugar Regulatory Administration can handle the situation and I believe wala man sa pronouncement alin sa mga sugar producers, no, that there is a short supply of sugar. But then on the other hand, kung dayon nila ini kay manti if we can recall gin pamatukan man namon sa una mo ining sugar import liberalization because kung magbaha ang kalamay sa aton diri paano nga aton mga produkto, no? Correct. And in the process it would result to unemployment, no, sa aton mga mamumugo, no, yes, sa industriya ng kalamay. So in the same manner nga pag-upos namon sa una, I think there will be another move, no, to save the sugar industry sa pagsagang. Kaya manti ma-studied kita diri sa nga imported sugar, mabarato ang kalamay. Di kung magbarato, kundi perde ang aton nga kwan, ang aton nga ang ekonomiya. Correct. Isa pa ang kalamay amo ang ginasalikan mo sa probinsya sang Negros, Sugar Bowl of the Philippines. Correct, Ayan sir. kita gusto nga maka-recover kita sa likod sining pandemya Bumbuandro. Oo. Okay, so Sir Winnie, sa muning kaiginan do ang mga sugarcane planters do nagahingyo man nga limitahan lang anay ang kadamuon bala, no, sa mga imported sugars diri sa aton. From 70,000 to 200,000 na do kadako gid Sir Winnie. Yes, and there should be a clear-cut policy, no, from the government, no, regarding the allocation of imported sugar because nakita mo naton hindi healthy, no? Correct. Kung tamaan kita sa kalamay ngalin sa barato, tiya mo. Taman dito ya sa Thailand, for example, and in other countries, may subsidy. Ang ilay nga production sa kalamay, may subsidy ang mga producers. Sa aton diya, wala sing subsidy. And I said, amo ini ang ginasaligan, no, sang Negros. Once tandugon mo na gani ang sugar industry and it will have an adverse effect on our economy, may ginatawag na siya lang ining disastrous consequences, no, like the flooding of imported sugar in our market. Okay. So Sir Winnie, para sa inyo mga pag-obserbar man, no, imbes nga bulig-bulig man diri sa ato hindi nga mga local farmers, local farmers pa yan nato na mamigado because of that. Patay gide ang sistema ya kay di nagamatamat pa lang kita recover sa disastrous consequences man sa COVID-19 kag sang mga because of economic restrictions, no. So nga aton tanay buligan bala kay kadako sini nga impact mo, no. Sa una kung madumduman nato nagrally pagani kita kontra sa isa sa mga lagko nga
kumpanya sa subsidiary tungod sa atong pagpamatok sa importation lang sa high fructose corn syrup. Correct. Di, how much more kon ang raw sugar na gidabi ang kalamay na gidya ang magatupa sa aton di sa barato nga presyo kundi ma-disrupt ang aton ekonomiya kag madamo gid ang mahalita labi na gid ang mga small planters. Correct, no? Kaya insakto gid na Sir Winnie kaysa nagligad tong issue between sa pila ni ka mga naga-question when comes sa paggamit bala Sir Winnie sang raw sugar, no, o kung sa kag sa HFCS ning high fructose corn syrup. So kay because nga ang kalamay diri Sir Winnie mahal ko, no? Pero naman ang resulta naman sa high fructose corn syrup ya kundi halit sa lawas. Correct yun. No? Obesity and all those these things brought about by the imposition of paggamit. Mabulo barato ang high fructose corn syrup pero ang long kag isa pa Sir Winnie, ang high fructose corn syrup daan jutay lang na yung katulo. Tamis na mo. Oo, tiyan mo na siya gani ang ilang ginapakamayo, no? Tungod nga siyempre dito ilaginan siya. Pero ang long-term effect naman sa kabuhi mo niya, mula ko maginansya kabi sa imo negosyo, pero ang lawas naman niya sang gagamit sang kalamay, patay naman sila yan, no? Kamo sa blatian, magasto ka magyapon. Amoged, no? So, Sir Winnie, sa inyo, ano lang gining inyong mahambal man when comes sa Sir Winnie, may pila man natong makuturan bing nagtrabaho man sa sugar industry nga isa sa mga napiktuhan gini. Sir Winnie, kabalugi kami, no, nga may mga pagpamatok man kabo, no, o kung mga may mga pananawan makamuna to diri Sir Winnie. Siguro revive na mo ni ang ari naman siya nga daan ng Save the Sugar Industry movement, no? Kag kon mag-angot sa amon ang mga small planters, I think mahiwat naman kita sang isabi ka pag sinapol kag dapat ipadangat gid naton sa gobyerno nga ining plano malin sang una sang sugar import liberalization would not be successful, no? Because of the adverse effect on our economy and because of the ang iya sining konsekwensya bala bumandros sa negros, no, nga mo ang nagasupply sang I think 80%, no, ng kalamay sa bilog ng Pilipinas. And then there are about sa negros lang siguro mga 270,000 mo farmers, small farmers and sugar workers that will be affected kung idusok nila, no. Ang ideya aton may kindihan sa gobyerno nga kung wala na sila manimo, dahil lang nila kung import, may import kalamay, may import dalunggong, kung ano pa nga mga import ang nagabot sa pinsar nila without considering, no, the livelihood of hundreds and thousands of sugar workers who are dependent on the sugar industry. Particularly, Bumbuandro, ang mga tawag naton ining mga ERBs, no? Mga bago lang nagkuan man sang kaugalingon nila abi nga mga gagmay nga kampo nga nagtipon ini sila. Agrarian reform beneficiaries, no? Amo ni sila ang isa man sang mga mapiktuhan kon dayunon sang gobyerno ining sugar import liberalization. Okay. So Sir Winnie, no, before kita magbulagay, dumay posible ka na nga maidugang lang related ni sa subong ni nga panawagan man sa pila ni ka mga involvement diri, no, sa issue subong, no, sa ato ning electric cooperative diri Sir Winnie. Well, ang akon lang maluyag mahibaluan sa mga konsumidor. Nga sang una sa tong September 26, 2021 naghiwat sila sang agma gid pamatukan gid namon ato kay gapati kami nga daw muro-muro mo lang tong ilang agma mo. But tinari nagwa na karon, no, at sa subong way nila maliquidate, no, sa mga naghiwat sa tong 43rd agma ang 427,000 pesos nga kuno ining meal allowance sang mga nag-participate sa ilang agma nga ang isip nila is mga 8,000. I cannot imagine mo. Kaya man sa ako na ipaluan niya, ang ila to yung giniwat nga consultation, dira lang ta sinikos, piyak din nga kwanla, nga building. Cooperative. Sa dira giniwatan, sa piyak. Diri ang naga-move
Sa piyak ang nagka-second. And yet, ang ila ginambal nga kuwang kuno in 61 barangay, basta gani kung i-accommodate mo ang isa ka tawo, pag ikaw mapaulam sa imong cellphone, may isa ka na kalibo, 61,000 ang ila nga budget sa Bubuandro. No? Sa 61 ka mga barangay halls. 61 ka barangay hall. Kason, 370,000 meal allowance for 740 purok for 61 barangays. Kaya ano yun nga klase sa pamahaw? Virtual man na yan. Hindi ba? Di virtual ang busing ganon. Kung may barangay, ito may atutos balay nga nag-virtual man to, pangatoon mo to, kag pangdulungan mo sang pamahaw, no? Kag ano klase nga pamahaw, kaya sa subong, wala sila Bubuandros ang ginatawag nga, wala sila sang submission of individual receiving copies for meal allowance per purok. Kaya ano na yaman, do ginadrawing lang nila ang, imagine, 427,000. Why sila kuno kwarta? That's why hindi nila matagaan sang 5% nga salary increase ang mga membro sang union, ang mga empleyado. Why sila kuno kwarta? Pero nag-release sila tag 80,000 nga ining Christmas bonus para sa mga board of directors. Wala sila kuno kwarta pero may 427,000 sila nga wala pa ma-liquidate. Ang punto ko lang Bubuandro mo ni, the consumers deserves to know. Correct. Pabaloon nyo, no? Kung hindi nyo nagkadto, do ginampangan nyo lang ang kwarta sa siniko. Hindi ba na inyo, daya, iyan na yan sa mga pumuluyo, kooperatiba man na yan. Kaya nga, hasta subong wala ka mong ka-liquidate, mga 4 to 5 months na. Adi, may mo kita, adi kwan. Isa, adi ka komite. O si taon, tagindi kung pila ang nag-participate sa AGMA sa September 2021. Kag ano klase pagkaon naging pangdulong ninyo? Kag nga may mga allowance pa ni sa coordinator, no? Ang guwa ba lang natin dili nga ginhawa na sang siniko sa finance department nga makatawag ni makasave, no? Kag ang ilang may fiscal management. Ari karon niya gulpi lang maagma sila 427,000 at sa subong wala pa ma-liquidate. So you tell the people, tell the consumers kung anong natabo sining 427,000 kaya hindi ko yung magpati nga makadto ni sa meal allowance lang, no? There should be an accounting and there should be a public report, summary of public and financial report regarding the disbursement of this 427,000 Bubuandro. Okay, sige. No, Sir Winnie, bantayan ta na, no? Dugangan ta na. No, kaga tukibon tagid kung ano gid man na Sir Winnie pagid ang dugang drabi sa likod sa sinibing mga budget ni be, no? Sir Winnie, thank you gid sa mga tiyempo. God bless you. Salamat and good morning. Okay. Mga kabubuan, ito na batiano ang Secretary General ng General Alliance of Workers Association nga si Mr. Winnie Sancho. Natuoy man to sa pananaway naman to sa especially sa excessive importation sa kalamay. Kag sa na mainit nga isyu subong sa tungasang Power Watch Negros kag sa Central Negros Electric Cooperative. Time check, 72 minutos sa nakaligat sa taknang alas 5 sang aga mga kabombo. No? Dire lang kikita kutob sa itong palatuntunan ang Bombo Reports First Edition. Ini ang inyong karmahan si Bombo Franz Sandro Burgos para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Tip sagod malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo.
Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.